Masobra 1 million pesos nga balor sang kagamitan nga gindonar sang Iloilo City LGU sa Museo Iloilo, ginbawi. Paggamit sang pribado nga institusyon sang public property, hindi pwede suno sa alkalde. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Matapos ang isa ka dekada nga pag-usar sang Museo Iloilo sa mga kagamitan nga gindonar sang Iloilo City LGU, ini ang ginbawi na sang LGU. Ang mga kagamitan ang ginalikipan sang air conditioning units, CCTV camera, computer, projector, kag manaw pa nga nagabalor sang masobra 1 million pesos. Suno sa alkalde, 4 ka beses na humalin sang nagligid nga tuig pa sila nagpadala sang sulat sa museo nga bawion ang gindonar nga mga gamit. Apang Hunyo 7 kag 10 lang sang nakuha ang mga ini. Suno sa alkalde, rason sang pagbawi ang nasanto sa Circular Number 1989-296 sang Commission on Audit nga hindi pwede magamit sang pribado nga institusyon ang anuman nga public property. Ang Museo Iloilo ang ginadumalahan sang Iloilo City Cultural Research Foundation nga ang presidente, ang asawa ni Anay Iloilo City Mayor Jose Espinosa III nga si Gina Espinosa. Ang inventory group sa GSO muna ginatanaw nila mga properties ng syudad bala. Sulod na sila sa opisina, tanawon, kay sino ni laptop, kay sino ni amuni, kay sino ni amuna. And then may nakitaan sila nga may mga donations kita sa private. Apang agod mangin pata suno sa alkalde, iga-validate pa sini sa COA 6 ang pagdeterminar kung legal ang pagdona sang gamit sa gobyerno sa museo. Konsultaw na lang natin ang Regional Office of COA kung legal gin man na. Pero kung magsiling ang COA, pwede. Basta may ginuyatan lang ko nga papel. Base sa Presidential Decree 1445, mahimo lang maangkon sang pribado nga institusyon ang gamit sang LGU kung unserviceable na ini, kag wala na sang may nagbakal sa public auction. Wala na nagatubang sa kamera ang tagdumalahan sang Museo Iloilo, apang nagsiling nga functional pa ang tanan nga equipment sang ginbawi. Nagpasalamat sila sa mga nagdonar sang panibag-o nga mga gamit sa museo. Sa karon, gina-inventory na sang General Services Office ang mga gamit kag magapasa sang report sa City Administrator. Ari sa bodega sang GSO kay return to stock siya nung status siya subong. Although some of the equipment are serviceable pa siya pero ara subong sa bodega. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.